Sa number 2, science kag evidence-based whole of community approach ang ipatuman kontra sa RSSI outbreak. Mismo kay 3rd District Representative Javi Benitez nga nagpanawagan man nga ipaiway ang politika sa away kontra red striped soft-scale insect nga naghalit karon sa katubuhan. Sa Domingo, gin-convene ang Metro 3rd Sugar Stakeholders Meeting sa Talisay City para maplastar ang district-wide comprehensive operational framework para mapahagan-hagan kag ma-manage ang RSSI infestation. Ang pagsapo ng gintambungan sa mga tiglawas gikan sa mga government agencies, local government units, sugar mills, mga planter, farmers associations, barangay officials, researchers kag technical experts. Sila magadihon sa collective plan sa tuyo nga mapangapina ng mga katubuhan kag mapabilin ang palangabuyan kag mas mapabakod ang local sugar industry. Sa reports ng Sugar Regulatory Administration, 61,382 hectares sang katubuhan sa Negros Occidental o kung 32.25% ang apektado sa RSSI. 10,785 hectares diri ang yara sa 3rd District. Sunod kay Benitez, kinahanglan ng patod ng mga datos rason nga gintapman nila ang mga barangay officials. Importante diri is science and evidence-based kita, and then us as mga leaders will represent the institutions. So this is a whole of a community approach. Kag aton nga gusto is to set politics aside and to really have a true problem and solution para get sa ating RSSI. Kagang ginhambal man kagina, which is we're very aware about 30 to 40% sa ating mga sugarcane farmers apektado sa RSSI. So this is not a light concern. Sang una, jutay pa lang, sang nadakpan sang last year, my provincial task force, but it is only once. So, dasig-dasig hindi man mag-spread.